Kumusta na kamo mga abyanamod nga mga Ilonggo? Kabay pa nga yara kamo sa maayo nga kahimtangan. Ginaabi-abi namon kamo nga updan ninyo kabi sa himuon naton nga pagtuon sa mga pulong sang Dios diri sa programa nga Reconnect an Evangelical Mission. Ginadumdum sang bilog nga iglesia ang utod Felix Y. Banalo, ang sinugo sang Dios sa mga ulihi nga mga adlaw. Siya ang ginpadala sang Dios para maiwali sa mga katawhan ang mga kasuguan sang Dios para mahimo naton ang matudtuod nga pag-alagad sa Dios. Mga biyan, antes kita magpadayon, tan-awon lang anay naton ini. Sadtong una nga siglo sa Jerusalem, gintukod sang Ginoong Hesukristo ang iya nga iglesia nga gintawag sunod sa iya ngalan, Iglesia ni Cristo. Apang ginpapauna sang Ginoong Hesukristo nga magabangon ang madamo nga mga indi matuod nga manalagna, ukod manugwali nga magapatalang sa mga alagad ni Kristo nga magabunga sang pagtalikod sa pagtuo. Ang isa sa mga pamatuod sini, amo ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Gintagna man sang aton Ginoong Hesukristo nga ang iya mga alagad nga magapanindugan sa pagtuo, pagapamatyon. Bisan ang Iglesia ni Cristo nga gintukod sadtong una nga siglo natalikod sa pagtuo. Apang gintagna sang Ginoong Hesukristo nga may ara pa siya iban nga mga karnero ukod mga alagad kag mangin isa sila kapanon. Suno sa mga apostol magagikan sila sa malayo nga panahon kag duog. Ini ang gintagna sa kasulatan sang propeta nga si Isaias nga mga anak sang Dios nga magagikan sa malayo nga sidlangan sa mga kapuluan sang dagat. Natuman ang tagna nga ini sa mga balaan nga kasulatan sa pungsod nga Pilipinas nga yara sa malayo nga sidlangan nga ginabuguos sa mga puluan. Ang panahon naman sang pagtawag sa mga alagad sang Dios halin sa malayo nga sidlangan ukon Pilipinas, amo ang panahon nga mga ukbong sang yuta, ukon ang panahon nga malapit na ang katapusan sang kalibutan. Ang panguna nga mga palatandaan nga gintagna sang Ginoong Hesukristo nga matabo sa panahon nga ina, amo ang mabatian nga kinunukuno sang gyera nga pag-aawayan sang mga pungsod. Natabo ina sang naglupok ang una nga inaway pangbuguos kalibutan sadtong July 27, 1914. Natuman man ang tagna sa petsa sang pagbangon sang iglesia, bangod sa mismo nga adlaw nga ato, July 27, 1914, kadungan sang paglupok sang una nga inaway pangbuguos kalibutan, ang pagkarehistro sang Iglesia ni Cristo sa gobyerno sang Pilipinas sa pagpanguna sang sinugo sang Dios sa mga ulihing adlaw, ang utod Felix Manalo. Nag-umpisa sa manubo nga kahimtangan, apang suno gihapon sa tagna halin sa Biblia, nga pagapaliguunon kag pagabuligan sang Ginoong Dios ang sinugo sa mga ulihing adlaw, kag mangin ang bunga sang iya pagpangwali sang Iglesia ni Cristo nga nagbangon sa Pilipinas. Madamo ang nagtinguha nga inihingabuton, sablagan, apang bangod ini buluhaton kag ginauyatan sang Dios. Gani indi nila ini papuggan. Bilang sinugo sang Dios, maliguon siya nga nanindugan nga itudlo sa katawhan ang mga kasuguan sang Dios nga nakasulat sa Biblia, kasubong sang pagtuo kag pagsimba sa Amay, bilang nagaisahanon nga matuod nga Dios. Wala untat ang pagtuman sang Dios sa iya mga saan nga pagbulig kag pagpaliguon sa Iglesia ni Cristo. Gani ang parada sang kadalagan ang gin-ani sini, bisan pa sa mabudlay nga pag-umpisa sini. Suno paghihapon sa tagna sang Dios, ang Iglesia ni Cristo nga magahalin sa malayo nga sidlangan ukon sa Pilipinas, makaabot ini sa malayo nga katundan.
Nagumpisa nga matuman ini sang dumalahan ni Utod Eranio G. Manalo, manugdumala pangkabugusan sang Iglesia ni Cristo sadtong tuig 1968 ang pagsimba nga kongregasyonal sa Hawaii kag California nga mga duog sa malayo nga katundan. Ang pag-umpisa sang Iglesia ni Cristo sa malayo nga katundan ukon Far West ang naging umpisa sang paglapnag sang Iglesia ni Cristo sa nangalain-laid nga duog sa kalibutan. Sa panahon sang pagdumala sa iglesia ni Utod Eranio G. Manalo, nga ipadayon ang pagpanguyat sa mga matuod nga mga pulong sang Dios, kag labi pa nga naglapnag ang nalabuot sang pagpangwali. Subong, sa panahon sang pagdumala ni Utod Eduardo V. Manalo, labi nga nakitaan ang paglapnag sang Iglesia ni Cristo sa nagakalain-lain nga bahin sang kalibutan. Sa iya pagpanguna sa Iglesia, nagapadayon nga mga pulong sang Dios nga nakasulat sa Biblia ang ginatudlo. Subong, sobra sa 150 nga mga pungsod kag teritoryo na ang naabot sang Iglesia ni Cristo. Gintagna man sa Biblia nga ang mga kadalagaan sang Iglesia makita sa mga pungsod kag sang mga leader sini. Ang tagna nga ini natuman kasubong sa mga nauna nga mga saad sang Dios sa Iglesia ni Cristo. Kulang ang higayon subong para maisaysay ang mga parada sang kadalagaan sang Iglesia ni Cristo. Apang sa isa ka malipot nga mga tinaga, isa ang basanan. Ang tanan nga mga nagakatabo nga ini sa Iglesia ni Cristo, ang may kahimuan, amo ang makagagahom nga kamot sang Ginoong Dios. Agud nga makita nila kag makilala, mapatugsilingan kag mahangop sing tingog, nga ang kamot sang Ginoo naghimo sini, nga ang balaan sang Israel nagtugas sini. May iban nga nagakatingala na hanungod sa katungod sang sinugo sang Dios, ukod ni Utod Felix Manalo. Bangod ang nangin pagpati sang iban nga basta may ara sang nagawali, labi na gid ko nagauyat sang Biblia, abi sang iban nga maayo na ina nga pamatian, kag iya man ina sang Dios. Kay ang abi sang iban nga palareho man lang kuno ang tanan nga mga relihiyon, kag ang tanan nga mga manugwali may katungod sa pagwali sang matuod nga ebanghelyo. Apang kun aton usisaon, pareho nga Biblia ang ginabasa sining mga manugwali, apang lain-lain kag nagakontrahanay ang nangin pagpati ukon ang mga ginatudlo nila. Nagapakita lang nga hindi matuod nga tanan nga mga nagawali, palareho nga iya sang aton Ginoong Dios. Importante nga maatahagan naton ina. Matuod ba lang nga tanan nga mga tawo basta nagawali na hanungod sa Dios, may katungod bala sa pagwali? Hindi opinyon ang pagbabasehan naton, kundi ang Biblia. Amo sini ang sabat ni Apostol Pablo diri sa Roma 10:15. Kag ano ang pagwali sang pulong sang Dios, kun wala mapadala ang mga manugwali? Masanag suno sa balaad nga kasulatan, ang mga manugwali nga ginpadala ukod mga sinugo sang Dios, ang makawali sang matuod nga mga pulong sang Dios. Gani bisan pa maguyat sang Biblia ang isa ka tawo kag magpangahas nga magwali, kun hindi naman siya ginpadala ukon sinugo sang Dios, hindi niya mahimo nga maitudlo ang kamatuoran. Ina ang rason kun nga nagdamo kag nagkalain-lain ang mga ginawali sang mga nagapakilala nga mga pastor subong, bangod nagpangahas magwali, bisan wala sang katungod halin sa Dios ukon hindi naman sila sinugo. Nga abala hindi mahimo nga iwali ang kamatuoran sang mga pulong sang Dios sang mga hindi naman sinugo. Ang sabat bangod ang mga pulong sang Dios nga nakasulat sa Biblia, isa ka tinago nga kamatuoran
nga nalipdan sa madugay nga mga panahon. Kapareho sang ginpaathag nga Apostol Pablo diri sa Roma 16:25. Himayaon ta ang Dios, siya ang makapaliguon sa inyo pagtuo, suno sa maayong balita nga akon ginawali, nahanungod kay Hesukristo. Kag suno sa pagpahayag sang tinago nga kamatuoran, nga nalipdan sa madugay nga mga panahon, halin pagid sang una. Kung amo mga abyan, hindi niya maintindihan ang kahulugan sa mga kamatuoran nga ginapamatud-an sa Biblia. Mahimo nga ipamangkot ninyo kung gintago sang Dios ang paghangop sa iya mga pulong. Paano maiwali ang mga kamatuoran sang mga pulong sang Dios? Yari ang ginpaathag sang aton Ginoong Hesus. Sang kaistorya niya ang mga apostoles nga mga sinugo sang aton Ginoong Dios. Diri sa Marcos 4:11 tubtub sa 12. Nagsiling si Jesus sa ila, ang mga tinago nga kamatuoran, parte sa paghari sang Dios, ginasugid sa inyo nga maintindihan ninyo. Pero sa iban, ang tanan nga butang parte sa paghari sang Dios, ginasugid sa ila paagi sa mga paanggid. Agud matuman ang ginasiling sang kasulatan nga, sige lang ang ila tulok, pero hindi sila makakita. Sige lang ang ila pamati, pero hindi sila makaintindi. Kay kung makaintindi sila, magahinulsul sila kag patawaron sila sang Dios. Ang paathag sang aton Ginoong Hesus, ang siling niya, ang mga tinago nga kamatuoran parte sa paghari sang Dios, ginasugid sa inyo nga maintindihan ninyo. Gani sa mga sinugo ginhatag sang Dios ang paghangop sa iyang mga pulong. Paano naman ang mga iban nga hindi naman sinugo sang Dios pero nagabasa man sila sang Biblia? Ginsabat man ina sa sitas, pero sa iban, ang tanan nga butang parte sa paghari sang Dios, ginasugid sa ila paagi sa mga paanggid. Sige lang ang ila tulok pero hindi sila makakita. Sige lang ang ila pamati pero hindi sila makaintindi. Kun amo, nagatinguha man sila sa pagwali, apang bangod wala ginhatag sang Dios sa ila ang paghangop sa iya mga pulong, mahulog gid sila sa sala nga pagtuo. Kung paano nga ang Dios ang nagtago sang mga kamatuoran sang iya mga pulong, siya man ang naghatag sang katungod nga makahangop sa kung sino ang luyag niya isugo. Ang reaksyon sang iban, may mataas sila nga iniskwelahan. Mabasahan man nila kuno ang mga nakasulat sa Biblia, kay kabalo man sila magbasa. Kung tunan bala sang tawo ang mga pulong sang Dios nga nakasulat sa Biblia, kung hindi naman siya sinugo, makadangat bala siya sa pagkahibalo sa kamatuoran sang mga pulong sang aton Ginoong Dios. Ang sabat mga abyan, bisan perbi patunaan sang mga hindi naman sinugo sang Dios, hindi gid sila makadangat sa sibo o kung sa eksakto nga pagkahibalo sa kamatuoran. Yari ang paathag nga Apostol Pablo diri sa ikaduhang Timoteo 3:7. Permi nagatuon, apang wala gid makadangat sa sibo nga ihibalo tuhoy sa kamatuoran. Ang kamatuoran nga hindi mahibaluan o kung hindi maintindihan sa mga hindi sinugo, amo ang mga balaan nga mga pulong sang Dios. Talupang dabala ninyo, mga biyan. Ang nanarisari nga mga relihiyon, may ara sila sang mga ginatawag nga theological schools, mga seminaryo o kung eskwelahan sang ilang mga ginahimo nga mga pastor. Apang kung usisaod mo ang ila ginawali, wala na sa Biblia, supak pa sa mga kamatuoran nga nakasulat sa Biblia. Kapareho balasang mga nagawali nga ang Dios kuno isa lang, apang may 3 pa ka persona. May ara naman nga barabarangay kuno sa kadamuon ang matuod nga Dios. May nakapati man nga kung hindi ka kuno mangin Dios, hindi ka maluwas. Apang sa Biblia, masanag nga ginatudlo sang aton Ginoong Hesus, bisan sang mga apostol kag sang mga propeta, nga ang amay gidlang ang nagaisahanon nga matuod nga Dios. Sino gidlang kun amo ang may katungod
sa pagwali sang mga pulong sang Dios. Amo sini ang sabat sang Biblia diri sa ikaduhang Korinto 5:18 tubtob sa 20. Apang ang tanan nga butang halin sa Dios nga nagpasag-uli sa amon sa iya kaugalingon paagi sa Kristo, kag naghatag sa amon sang ministeryo sa pagpasag-uli, nga ang Dios paagi sa Kristo nagapasag-uli sang kalibutan sa iya kaugalingon, kag wala ginaisip ang ilang mga paglapas, kag gintugyan niya sa aton ang mensahe sang pagpasag-uli. Gani, mga embahador kami nga salili sang Kristo, nga daw subong bala nga ang Dios nagahingyo paagi sa amon, subong mga salili sang Kristo, nagapakiluoy kami magpasig-uli kamo sa Dios. Ang may katungod lang sa pagwali sang maayong balita, suno sa sitas, amo ang mga embahador ukod mga sinugo sang Dios kag sang Ginoong Hesus. Kung nga ang mga sinugo lang suno sa sitas, sa ilag gintugyan sang Dios ang mensahe, ukon ang mga pulong sang Dios sang pagpasag-uli, kag amuman ang ministeryo sang pagpasag-uli sa tawo sa aton Ginong Dios. Mga abyan, luyag lang namon ipatalupangod ang ginasiling sa sitas nga pagpasag-uli sa Dios. Inabangod sang ang tawo nakabuhat sang kasalanan, ang tawo nahamulag sa Dios, kag ginkabig niya nga iya kaaway. Hindi lang ina, gintangdo man sang Dios nga ag mga tawo nga nahamulag sa iya, pagasilutan sa linaw nga kalayo sa adlaw sang paghukom. Gani, kinahanglan sang tawo nga makapasag-uli sa Dios sa paagi nga matudluan siya sang mga pulong sang Dios, sang mga gintugyanan niya sang buluhaton, sang pagpasag-uli nga amo ag mga sinugo sang Dios. Kag ang proseso para ang tawo mapasag-uli sa Dios sa paagi nga manginbahin siya sa lawas nga ginapanguluhan ni Kristo, nga amo ang iglesia ni Kristo. Kun amo, dako nga kalautan nagmatabo sa tawo. Kung hindi niya pagbatunon ang katungod sa mga sinugo sang Dios, bangod, hindi niya mabaton ang mga matuod nga pulong sang Dios. Gani sa Biblia, ang aton Ginong Hesus nagwali sa mga pulong sang Dios, bangod ginpadala ukon sinugo siya sang Dios, kasubong sang mabasahan diri sa Lucas 4:18. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon, bangod nga ginhaplas niya ako sa pagwali sang maayong balita sa mga imol. Ginpadala niya ako sa pagbantala sing pagbuhis sa mga bihag, kag pagpasag-uli sang itululok sa mga bulag, sa paghilway sang mga ginapigos. Ang mga apostoles man nagwali sadto sang mga dalisay nga pulong sang Dios, bangod ginpadala ukod mga sinugo man sila. Kasubong sang mabasahan diri sa Juan 20:21. Si Jesus nagsiling liwat sa ila, ang paghidait sa inyo, subong nga ang amay nagpadala sa akon, ako man nagapadala sa inyo. Mahimo nga may nagadalagan sa inyong isip. Paano naman niya diri sa Pilipinas? May sinugo man bala ang Dios para maangkon sang tawo ang mga matuod nga mga pulong sang Dios agud ikaluwas naton? Ang sabat, may ara sang ginpadala ang Dios nga sinugo diri sa Pilipinas. Madamo na kita sang ginhimo nga pagpamatuod na hanungod sa sinugo sang Dios diri sa Pilipinas. Makuha kita sang isa lang sa madamo nga mga sitas na hanungod dira. Ang pagbabasahon ko, Biblia, diri sa bugna sa 7:2 tubtub sa 3. Niya nakita ko nga nagakayab ang isa naman kamanugtunda gikan sa sidlangan, nga nagadala sang patin sang Dios nga buhi. Kag nagsinggit siya sa mabaskog nga tingog sa 4 kamanugtunda, nga sa ila ginhatag ang gahom sa pagsamad sang duta kag dagat, nga nagasiling, dili ninyo pagsamara ang duta, ukon ang dagat, ukon ang kakahuyan. Tubtub nga mapat-ina namon ang mga ulipon sang aton Dios sa ila mga agtang.
Ang ginbasa ko sa inyo, isa ka tagna nga nakasulat sa Biblia. Nahanungod sa isa ka manugtunda nga magagikan sa sidlangan. O kung sa iban nga badbad sang Biblia nga hiligay noon, sa ginabutlakan sang adlaw. Talupangdan ninyo mga abyan. Ang siling sa tagna, isa ka manugtunda. Klaruhon ani naton ang termino nga manugtunda o kun anghel. Bangod para sa iban nga mga manugwali, nga hindi naman sinugo sang Diyos ang ideya nila sa anghel. Isa ka espiritu, may pakpak nagalupad-lupad. Biblia ang pamangkuto naton. Ano bala ang buot silingon sang termino nga manugtunda ukon anghel? Diri sa Lucas 1:19, kag ang manugtunda nagsabat sa iya, ako si Gabriel nga nagatindog sa atubangan sang Dios. Kag ginpadala ako sa paghambal sa imo, kag sa pagtunda sining maayong balita. Ang kahulugan sang termino nga manugtunda ukon anghel, ginpadala ukon sinugo sang Dios sa pagtunda ukon paghambal sang maayong balita ukon sang mga pulong sang Dios. Kun amo, sala nga paminsaron sang bisan sino nga kung isiling nga manugtunda o kun anghel, nagalupad-lupad, may pakpak, espiritu sa kahimtangan. Ang termino nga manugtunda o kun anghel, nagatumod sa iya buluhaton, tawo man o kun espiritu kun ginpadala o kun sinugo sang Dios sa pagpahibalo sang iya mga pulong, ang tawag manugtunda o kun anghel. Si Utod Felix Manalo, mga abyan, ang katumanan sang ginasiling sa sitas nga manugtunda, bangod siya isa ka ministro nga ginsugo sang Dios para magwali sang mga pulong sang Dios. Basi isiling sang iban nga, ginaangkon lang naton nga si Utod Felix Manalo ang katumanan sang tagna. Ginsiling man bala dira sa tagna kun sa diid nga duog magagikan ang gintagna nga sinugo. Oo, masanag nga ginsiling sa sitas. Manugtunda, gikan sa sidlangan. Ang duog nga sidlangan nga kung basahon naton sa iban pangabadbad sang Biblia, ginabutlakan sang adlaw, nagatumod ina sa malayo nga sidlangan o kung sa English, Far East. Anay ka, may pamatuod balay na sa Biblia? Pamatiin ninyo ang isa pa katagna sang Dios nga nakasulat sa Biblia diri sa Isaiah 43:5 tubtub sa isa Mofat sa pagkabadbad na sa hiligay nun. Halin sa malayo nga sidlangan, pagadalhon ko ang imo kaliwat, kag halin sa malayo nga katundan, pagatipunon ko kamo. Magasiling ako sa mga duog sa aminhan nga itugyan sila, kag magasiling sa bagatdan nga indi pagpunggi, nga ginadala ang akon mga anak nga lalaki halin sa malayo, kag ang akon mga anak nga babayi, gikan sa mga katapusan sang duta. Ang gintun-an naton mga abyan, amo ang nahanungod sa sinugo sang Dios diri sa Pilipinas nga ang katumanan, amo si Utod Felix Manalo. Sa ginbasa ko nga nakasulat, malayo nga sidlangan o kung sa English, Far East. Ginasiling sang iban, wala man nakabutang dira Pilipinas, kundi malayo nga sidlangan. Pamangkot, sa diin bala nga bahin sang sidlangan na hamtang ang Pilipinas. Suno sa mga nagtuon sang heograpiya, hindi manigar nga ang Pilipinas yara sa malayo nga sidlangan ukon sa Far East. Amo sini ang aton mabasahan sa libro nga Asia and the Philippines sa page 169. Ginsulat ini sang isa ka historiador kag pari nga Heswita nga si Horacio de la Costa. Amo sini ang nakasulat. Hindi mahimo nga mawadaan sang kapuslanan ang pungsod nga halos iyara sa sentro nga pangheograpiya sang malayo nga sidlangan nga ini ang Pilipinas. Masanag kaayo nga ang sinugo sang Dios nga ginatagnaan sa sitas, amo si Utod Felix Manalo. Bangod ang duog suno sa tagna, malayo nga sidlangan ukon sa Pilipinas. Gani sa bugna 723 ang manugtunda ukon ang sinugo sang Dios pagkatawagon sa Pilipinas.
Gani anuman nga reliyon subo nga ang nag-umpisa sang buluhaton, hindi nagikan sa Pilipinas. Hindi ina ag matuod nga relihiyon nga may sinugo sang Dios. Paano naman ang tion sang pagtawag sa sinugo? Sa Bugna 7:23, nakasulat man bala ina sa tagna? Oo, masanag sa tagna ang panahon, gikan sa mga katapusan sang duta. San o bala inang panahon nga katapusan sang duta? Ginpatag ina sang aton Ginoong Hesus. Basahon naton diri sa Mateo 24:3-33, 6-7. Sag nagapungko si Jesus didto sa bukid sang mga olibo. Nagpalapit sa iya ang iya mga sumulunod nga silahanon lang. Nagsiling sila, sugiri kami kun san o matabo ag mga butang nga imo ginasiling. Kag ano bala ang tanda sang imo pagbalik diri? Kag sang katapusan sang kalibutan. Sa amo man nga bagay, kung makita ninyo nga nagakalatabo na initanan nga butang, nga akon ginasugid sa inyo, mahibaluan ninyo nga madali na lang ako mag-abot. Makabati kamo sang mga gira nga malapit sa inyo, kag makabalita kamo nga didto sa malayo nagagiraman. Pero hindi kamo magkahadlok. Kinahanglan gid nga matabo ini, pero hindi pa ini ang katapusan. Magailinaway ang mga nasyon, kag magailinaway ang mga ginharian. May magaabot nga mga gutom, kag mga linog, sa nagakalain-lain nga mga lugar. Sa ginbasa ko nga mga sitas, nagpamangkot ang mga sumulunod sang aton Ginoong Hesukristo. Nagpamangkot ang mga sumulunod sang aton Ginoong Hesus, kung san o kag ano ang tanda sang iya nga pagbalik, o kung sang katapusan sang kalibutan. Kung amo ang pagbalik sang aton Ginoong Hesukristo, amo ang katapusan sang kalibutan, ukon ang adlaw sang paghukom. Ang ginahibalo naton amo ang mga katapusan sang kalibutan, nga suno sa tagna ina ang pagtawag sa sinugo sa malayo nga sidlangan ukon sa Pilipinas. Luyag lang namon ipatalupangod sa inyo nga, lain ang katapusan sang kalibutan ukon paghukom, sa ekspresyon sang tagna nga mga katapusan sang kalibutan. San o ang panahon nga mga katapusan sang kalibutan? Ang sabat sang aton Ginoong Hesus, kung makita ninyo nga nagakalatabo na initanan nga mga butang, nga akon ginasugid sa inyo, mahibaluan ninyo nga madali na lang ako mag-abot. Kung amo ang panahon nga mga katapusan sang kalibutan, nagatumod sa panahon nga madali na lang mag-abot ang Ginoong Hesukristo. Ano ang ginahatag nga palatandaan sang aton Ginoong Hesus? Kung ang panahon mga katapusan na sang kalibutan, ukod madali na lang mag-abot ang Ginoong Hesus. Siling sang aton Ginoong Hesukristo, may tigulutom kag mga linog sa nagakalain-lain nga mga duog. Ini ang mga nagakalatabo subong. Talapang dapa ninyo ini. Ginpaatag man sang aton Ginoong Hesus, siling niya, makabati kamo sang balita sang gyera sa malapit kag malayo nga mga duog. Ang katumanan sina amo ang World War I, bangod ina ang unang nga gyera sa kasaysayan sang kalibutan. Nag-ilinaway ang mga malapit kag sa malayo nga duog ukon sa bug-os nga kalibutan, nga madasig nga naglapnag ang balita na hanungod sang pag-umpisa sang gyera nga ina, bangod dira una nga gingamit ang mga bag-o nga teknolohiya para madasig nga maibalita sa bukos nga kalibutan ang nahanungod sa gyera nga ina. Ang pila ka halimbawa sina mga abyan, amo ang wireless telegraph, telepono, radyo, mga dikuryente nga mga gabit para magpaabot sa mga mensahe nga nagpadasig sa patag sang komunikasyon. Kapareho sang ginasiling pa sa tagna nga, pagkatapos sinang ilinaway nga ang katumanan amo ang World War I, pagasundan ina sang mga inaway pa, sang mga ginharian kag sang mga nasyon, nga ang katumanan amo ang World War II. Kun amo sang paglupok sang World War I, ang panahon sadto iyara na sa ginatawag sang Biblia nga mga katapusan sang kalibutan.
Inaman ang ginasiling sang tagna nga pagtawag sa sinugo sang Dios sa Pilipinas. Sing san-o bala nag-umpisa ang World War I? Nag-umpisa sa petsa nga July 27, 1914. Mga abyan, narehistro sa gobyerno sang Pilipinas ang Iglesia ni Cristo sadtong July 27, 1914 sa pagkasangkapan sang Dios kay Utod Felix Manalo. Basi magkatingala ka mo nga asibo gid ang petsa sang pag-umpisa sang World War I kag sa rehistro sang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. But lang silingon nga natuman ang tagna sang Dios nahanungod sa sinugo niya sa baga katapusan sang kalibutan ang Utod Felix Manalo diri sa Pilipinas. Pagpamatuod sang Dios nga si Utod Felix Manalo matuod nga sinugo sang Dios kag ang Iglesia ni Cristo ag matuod nga iglesia nga iya sang Dios. Basi ipamangkot sang iban kung sinugo lang ag may katungod sa pagwali, ti ginpapahuway na sang Dios ang Utod Felix Manalo nga ang nagawali ban ag mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Balikan naton ang tagna nga ginbasa ko kaina diri sa bugna 7:2-3. Niya nakita ko nga nagakayab ang isa naman kamanugtunda gikan sa sidlangan nga nagadala sang patin sang Dios nga buhi. Kag nagsinggit siya sa mabaskog nga tingog sa 4 kamanugtunda nga sa ila ginhatag ang gahom sa pagsamad sang duta kag dagat nga nagasiling, dili ninyo pagsamara ang duta, ukon ang dagat, ukon ang kakahuyan. Tubtub nga mapat-ina namon ang mga ulipon sang aton Dios sa ila mga agtang. Sa tagna ang sinugo nga ginatumod amo si Utod Felix Manalo. Ang buluhaton niya nagadala sang patin sang Dios nga buhi. Nagaisahanon lang bala siya sa buluhaton nga pagpatin. Hindi, kundi may mga kaupod siya. Bilang pamatuod, siling sa sitas, tubtub nga mapatinan namon ang mga ulipon sang aton Dios. Kapag isilinga namon, masanag nga may mga kaupod siya sa pagpatin. Amo ina ang pagdumala, kaupod ang mga ministro kag manggagawa sang Iglesia ni Cristo. Ano bala ang ginatumod dira nga patin? Kag sino bala ang mga napatinan? Yari ang paathag sang Biblia diri sa Efeso 1:13 tubtub sa 14. Kag amuman ini sa inyo, sang nabatian ninyo ang matuod nga pulong sang kamatuoran, ang maayong balita nga nagdala sa inyo sing kaluwasan. Nagtuo kamo kay Kristo, kag ginpatinan kamo sang Dios nga manginiiya, paagi sa paghatag sa inyo sang Espiritu Santo nga iya ginsaad. Ang Espiritu amo ang kaligunan nga mabato naton ang ginsaad sang Dios sa iyab mga tawo, kag nagapasalig sa atod nga ang Dios magahatag sang bug-os nga kahiluwayan sa tanan nga nanginiya. Dayawon ta ang iya himaya. Ang patin suno sa sitas nga ginbasa ko, amo ang Espiritu Santo. Sino bala ang mga napatinan? Sila ang mga nakabati sang maayong balita nga nagtuo bangod nakabaton sang Espiritu Santo. Kung amo ang buluhaton nga pagpatin, kasubong sang buluhaton sang sinugo sang Dios sa ulihing mga adlaw, amo ang pagwali sang ebanghelyo sa pag-agubay sang Espiritu Santo. Gani, ginpapahuway man sang Dios ang Utod Felix Manalo apang agbuluhaton nga pagpatin ukon pagwali sa mga pulong sang Dios padayon nga ginatuman paagi sa pagdumala kaupod ang mga ministro kag manggagawa sa sulod sang Iglesia ni Cristo. Bangod diri lang sa Iglesia ni Cristo may ara sang ginpadala ang Dios nga sinugo. Ano pala kabilidohon nga ang tawo mapatinan kag makabaton sang Espiritu Santo sa paagi nga magtuo sa ginawali sang mga sinugo sang Dios? Suno sa sitas, ang Espiritu amo ang kaligunan nga mabato naton ang ginsaad sang Dios. Gadi para mabato naton ang mga bugay nga nagahalin sa Dios sa kabuhi pa lamang nga ini, kag labi na gid ang kaluwasan sa adlaw sang paghukom.
kinahanglan batunon sang tawo ang katungod sang sinugo sang Dios sa mga ulihing adlaw, ang utod Felix Manalo sa paagi nga magululupod kita sa sulod sang Iglesia ni Cristo. Ang kahigayunan nga nabatian ninyo ang mga kamatuoran nga ini, nagakahulugan sang pagtawag sang Dios, bunga sang iya pagpalangga sa tawo nga gintugan niya, agud makaabot kita sa matuod nga pagtuo nga magadala sa aton sa dalan sang kaluwasan. Mga biyan, madamo gid nga salamat sa inyo pagpabati. Ginaagdanamon kamo sa isa ka pagpangamuyo. Amay namon nga Dios, nagapasalamat gid kami sa badamo sa imo. Bangod gintugot mo nga maipalayag ang imong mga balaan nga mga kamatuoran. Kabay pa nga ang mga abyanamon nga nakapamati sini, magbunga sang pagtuo sa ila, para sila man makilala ang imong mga balaan nga kamatuoran, paagi sa imo ginhimo nga pagsusugo sa mga ulihing adlaw nga ini, kag paagi sini makaangkon ang tawo, sagbatud tuod nga pagtuo, agud makaangkon kabisang kaluwasan. Kabay pakunta ni Amay, pakamaayuhon mong programa sang iglesia, padayon pa nga magabit sa iyang mga buluhaton, makatawag pa sagbadamo nga mga tawo. Ginong Jesus, ipatunga mo sa Amay ang amon mga pangamuyo, kag kabay pakuntani, patawaron kami sa amon mga sala, o Amay sa liwat damon nga mga paglapit sa imo, maangot kami sa imong pagdumala diri sa duta, ang tanan nga nila o manamon amon naging baton, sa ngalan sang amon Ginong Jesus. Amen.